man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo Nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna nga sa 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Unto Pizza 18 kita sa bulan sang Marso 2022. Biyernes karon yan daw, Biyernes edisyon sa ito na pangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pangalagad, subong udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato na matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Isa ka resolusyon ang ginapasara sang sangguniang panlunsod agud iduso ang face-to-face classes sang napulo na ka mga eskwelahan diri sa syudad sang Bacolod. Fake dentist gindakop sang NBI sa isa ka entrapment operation.
Samtang ligtas summer vacation ginakampanya karon sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa balita nasyonal, numero sa mga Pilipino nga wala sang trabaho nagnubo sa sining nga bulan sang Pebrero. Suno mga kabiyanan sa Philippine Statistics Authority. Kag sa balita international, US President Joe Biden magasapol sa kay Chinese President Xi Jinping subong nga adlaw. Kag amo ni aton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton nga pangalagad karon sa pang Biyernes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa aton nga mga isyu kag topiko nga pagatalakayon, aton pagatalakayon mga kabyanan o kung dugangan naton ining gin-report o kung ining pag-file sang kaso sa Office of the Ombudsman sa punong barangay sang Barangay Singkang. Kag bilang niya sini ka mga barangay o kung bilang ka mga barangay officials, may kantanan sa gin-aligar nga pagpangawat sang kuryente sa sulod na banwa sang 5 ka tuig. Ang interview naton karon ang punong barangay mismo, no? Nagpadulong dito si Bombo Gracelyn Lubaton kag Bombo Carla May Defensor para kuhaan sang statement. Ang kuhaan sang statement mga kabyanan, ang punong barangay sang nasambit yang barangay si punong barangay Rosini Distrito. Ibaloon naton kag gusto man nato mabatian ang iya sining nga side. Samtang dugay-dugay mangin kaupod man naton si Attorney Marcos Vaflor nga isa sa mga lawyers nga nag-file sa nga kaso batok mga kabyanan sa kay punong barangay Rosini Distrito. Ibaluan nato karon kung ano gid ang mga kaundan sang kaso nga gin-file kay kagapon sa interview naton sa kay Ma'am Malu Paruco, no, hindi gid ma-specify ang mga kung ano gid yung mga kaso tungod ato niya sa ila legal office ang mga dokumento. May ginpatigayon kagina nga risk bakuna, no, sa barangay Mandalagan, nangin successful ang ginpatigayon nga risk bakuna para sa mga kabataan. No, ma-interview kita karon dugay-dugay sa kay Barangay Kagawad Vivian Ampil, kay siya ning in charge sa Barangay Mandalagan sa bahin sa sining vaccination program. Di ka nami man to sa ginapatigayon nga vaccination kay sa mga kabataan, kay may pagkatapos sa bakuna may ice cream daw nga nagakwanto, may mga kiling-kiling na tunaan pagkatapos sa bakuna ti ang mga ginbakunahan dito dahil sa nagakiling-kiling, no? Kaya pagkatapos tagaan sang ice cream, may mga balloons, may children's party. Ang ginpatigayon mga kabiyanan nga risk bakuna sining adlaw para sa mga kabataan nagaedad 5 tubtob 11 anyos. Kaginayngagaw ni subo nga mabakunahan ang mga kabataan kay man kay balo kamo banwa ang pagbukas ng klase o kun ining face-to-face classes daw hindi na ni mapunggan. Daw ipatuman niliwat ang pagbukas o kung pag face-to-face classes. That's why nga kailangan nga mabakunahan ang tanan nga mga estudyante sa elementary. So, mga kabataan mabakunahan para nga malayo sa paglaton sang COVID-19. 19 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan na bumbuhanay sa udto. Atensyon, Parpo Figueroa sa Parpo Southern Negros sa gintalakay naton kagapon nga o kung sa nagligan nga adlaw nga problema sa mga CARP beneficiaries nga namtang sa may Hacienda Ima sa may Barangay Maaw, Siyudad sang Bago. Di klaro man to nga ginapayag mga kabayanan sang ila si DPIO nga samtang ang duta wala pa mausgahan kung sa kay sino gidi makadto kag samtang may mga petisyon pa nga due for resolution, wala sang dapat nga may magtandog sa duta.
bisan pa ang original nga tag-iya sini. Hindi dapat nga tandugon ang duta, dapat pabayaan na sa magbakante na tubtob nga marisolbar ang isyu sa kung sino gibala ang dapat nga magapanag-iya sa nasabit nga kadutaan. Kung bala matagan ini sang Certificate of Land Ownership Award. Ang titulo RP title na Republic of the Philippines, no? That's why nga kung magsiling ang dinar nga ini na pagbungkalon, dapat nga sundon ini abirman kung sino nga partido ang original nga nagapanag-iyaw kung ang mga car beneficiaries. Kay balo kamo banwa, no? Kabudlay ini ang mag-violate kamo dira, no, sa dapat nga sa mando nga dapat hindi kamo mag-cultivar. Di siling sa mga farmer car beneficiaries siling nila siya ti mayo tani na kon gintuman galing kay ang nagapanag-iya kuno nga si Mr. Argilies padayon nga nagatanom sang tubo. No, padayon sila nga nagatanom sang tubo apisar pa nga may ara sang order nga untaton nila ang pagtanom sang tubo samtang wala pa ya madisidihan kung bala ang ini nga duta kwalipikado gid man nga mapaidalom sa Comprehensive Agrarian Reform Program o kung hindi na. So, mo lang man na iya ka simple dira. This time mga kabayanan, hingagawon tan lang siguro ang pag-interview naton sa kay Kagawad Ampil, no? Na kay Kagawad Vivian Ampil sa Barangay Mandalagan kay hibalo naton kung sige pa ang vaccination program sa risk bakuna banwa para sa mga kabataan nga nagapangidaron sa 5 tubtob 11 anyos, no? So tiyan mo na, no? Tanong nato na kung available na, no, si Kagawad Vivian Ampil, no, sa Barangay Mandalagan. Okay, sige. So subong adlaw dito ya sa ginpatigayon na, I understand ginpatigayon ni sa barangay sa Mandalagan Elementary School. Do principal na si Mr. Leo Seralbo. No, tido lang alang gito kag ginakamakadtuan ang ining vaccination area. So ari karon sa piya ka linya si Barangay Kagawad Vivian Ampil, no? Hibalo naton kung ano kadamo ang mga nabakunahan nga mga kabataan dito ya sa may Mandalagan Elementary School. Ma'am, mayong aga. Sila kabilog. Hello, ma'am. Sir, good afternoon. Oo, good afternoon. So bali ginpatigayon ang risk bakuna, no? Dira subong Yes, sa dining venue sa may Mandalagan Elementary School. Yes, sir. Okay. So subong ning adlaw lang, isa lang ni kadlaw. Yes, sir. Nang launching ni namon subong, sir. Okay. Launching ni subong, no? So bali ano Yes, kadamo sir. man na nagkadto dira sini nga aga tubtob sa sini nga matinion. Bali 74 tanan ka mga kabataan, Oo. age 5 to 11 years old. Ang nabakunahan naton sa subong adlaw. Okay. Sige, ano ang sistema sa mga pagbakuna da? Di amo man sa kinandan ginimo kay kung mga kabataan daw do kaangay nga may children's party man dira? Bali sir, nang ging tinguan gid na nato no sang barangay council no nga makaubra kita isa ka venue nga child friendly. Bali actually ang aton nga venue ni daw party theme. May mga balloons, tapos may mga party bags kami, mga loot bags. Balaan ako may children's party, di ba? May mga loot bags. Ikinatagan man na nato ng kabataan. Pagkatapos na grant kita sa dirty ice cream. Okay. Kag may McDonald's, di kita subong nag-assist sa aton. Nga McDonald's Araneta branch, diri sila subong sa aton nag-assist sa aton nga vaccination para makita sang kabataan bala din sila instead nga mahadlukan sila do ma-excited sila magsulod sa vaccination area gid. So bali kagawad ano ang gina-expectan niyo ang kadamuon sa mga kabataan nga pwede bakunahan? Bali actually sir, ang amon nga master list kay before kami since last week nag-master listing kita.
diri sa Barangay Mandalagan. Ang aton nga actual nga master listing is 80. Aha. 80 kabataan. And so far, subong, nag-close na kami subong. Bali, 74 ang actual nga nabakunahan. Kay may ara iban nga nagbisyo. Wala na naton ginapilit. Aha. Nga na sa binyo pero hindi pa magpabakuna. Oo. Nga daw napilitan Tapos abi may ara nga sa magkatuto di kay ginguyod sang Iloy. Oo. Tapos may ara kita ang iban, wala man kaabot. Pero Aha. pag namin nakita, tadi nga bata nga nagbisyo, pero daw na ululuhan to siya. Aha. Ginistorya siya daw naululuhan siya. Tapos may isa pa di ka bata, di ka gina nga number 1 din siya. Mm. So may slight fever bala. Mm. Di wala naton na lang ging papahuway na lang naton. Amo Aha. na siya nga instead nga 80 ang amon nga master listing nag 74 kami, bali may 6 kami nga short sa amon nga actual nga master list. Ati way man po Which kuan man masyado man gali kagamay lang Oo. man ang Which is wala ninyo malabuot oo sir, kay daw expected lagi na siya sir mo kay mas sa adult naton yang mga vaccination maskin ang aton, let's say ang amon nga number sa master listing namon is 200 sa adult, hindi ginanamon na rin siyang 200 kay sa actual nga vaccination kay may pre-monitoring kita, ginakuhaan na sila ng mga vital signs. Kung kisa iban makin mga tigulang na gani gina-nervyos, sige na na sila gina-defer na sila anay. Aha. Napapahuway karon is schedule naman next. Kay man na sa ato mga kabataan, kay mas ang kabataan kani mas pag sila ya do kung bla mga fragile na mga bata nga daw halungan mo gid. That's why nga basi naglain ang iban nga sang kabataan nga wala kaabot di subong pamatsyag nga understandable man na sa ila edad. Aha. Sir. Okay. Sufficiente man ang mga bakuna da subong. Yes sir, oo. So bali Wala na kami nag-short. first time ini sa mga kabataan gibakunahan dra or pila na ka bisis nga nagkanda kamo. Amo ni sir ang amon nga first, amo ning launching Kay lunsing namon. gali yeah. Yes sir, oo. Oo, subong so sige na ni. Yes sir, oo. So Bali, ano ang schedule naman ang si Taliw. sistema sili bali sino nag-assist sang vaccination dira ang city man. Oo sir, may-ari kita din nga assigned doctor, city doctor ni siya, si Dr. Alma Ruiz. Oo. Siya na di ang ato nga cluster doctor taga City Health Office. Siya na di ang every time schedule ang Barangay Bandalagan. Siya na di sir ga-assist kay hindi man kita ka-start sang vaccination kung wala si doctor kay may mga assessment pa man si doctor sa aton mga patient. Aha. Kag may duwa ta di ka may isa ta di ka barangay nurse, kag isa man ka barangay midwife. Amo na sila sir ang aton mga vaccinators. Aha. Tatlo kag may mga volunteers kita nga mga nurses from Riverside, pero dira lang na sila sa vital signs naton gina-assign. Mhm. Kaya ang aton nga vaccinator si Dr. Alma Ruiz kag ang midwife kag ang nurse naton ang vaccinate sa mga bata naton. Aha, okay. So bali ano ang sistema sa inyong pagkakampanya dira sa mga ginikanan sa Puluyan, ano ginakantuan gina isa-isa? Bali sir ang aton nga gina-style diri sa Mandalagan. Ang aton kay since may mga BHW kita, mga barangay health workers, kag may mga areas na sila na ang ginapakampanya naton. Sa mga purok-purok kay sila mas maka-identify sang ila nga mga family, mga household. Di sila na ang mga BHWs naton nagkampanya para dira sa aton nga vaccination kag ginapalistada dayon kung willing na ang parent para sa bata yang mabakunahan, ginapalista na sa naton dayon sa aton nga in charge man sa master listing. Kay may in charge man ka sir sa master listing. Aha. So bali pila lang ka persona ang inyong ma-accommodate sa kadlaw? Bali sir, kay since launching namon actually ang hambal ni Dr. Gani pwede kami ka 100 galing so far. Ang nagmaster list lang sa amon 80. Amo lang na ang amon ang 80 kabataan. Aha. Okay, pero sa 80 nagabuhin pagida anom. Na anom. Pero do okay naman ang result Aha. Sa subong mga pila na ang natublukan halin ka ginasang aga na mga pila na ka percent?
Ako na sir, out of 80. Amo lang ito 74 lang ito Yes, sir. tanan. Oo. Oh, Out wala of na sang may 80. hindi na kamo magbaton sang walk-in. Kagina nagbaton kita, galing si doktor ano ta mga 11:30. Kaya ang Aha. bulong man bala sir ang story sa bulong house. Oo. So Amo na bali isang- nakahimos na kamo subong. Bala yung subong sir kapanyaga pa ang mga Okay. ang team. Oo, Mm. tisano naman ang next nga bakuna. Bali mas schedule kami liwat ni Dr. Alma. Oo. Kung kay i-check pa na itong availability pero daw damo pa ni Guro Bulong sa storage naton. Pero si doktor na nag-istoryahan ay kami ni doktor sa schedule namon liwat for ano. I hope mga next week ba naka-schedule sa liwat. Aha. Okay. Sige. So Ah. kung basihan mo ang ining mga 74 kabilog ang mga nabakunahan subong, gamay-gamay lang gini nga porsyento sa kabugusan siguro sa mga kabataan dira nga Oo, nag-eskwela nga wala pa mabakunahan. Oo. Kaya Aha. actually, kagina nag-istoryahan kami ni principal, ni Sir Geraldo, ng isa man gali ka requirement kani sir for face-to-face, Mm. nga dapat mga kabataan sa face-to-face fully vaccinated naman. Kaya mo nakagina si Sir Gani, mo na nga gin-invite ko man si Sir Kagina nga makatalk di siya para ma-encourage pagkataliban ng mga parents balahaw. Okay. Oo. So, tiyan mo na, no? Dapat siguro ang massive gid yang Yes, nga campaign. information na campaign, Oo. education nga campaign sa mga ginikanan para nga hindi na sila mag-hesitate pa nga mapabakunahan ng ilang mga kabataan. May mga natipon ka mudra nga mga information kung ano ang pinaka mga rason or may mga ginikanan nga isitan, ano mga rason nila nga daw isitan sila. Ang iban, sir, may na-story ako one time nga Manilag lang sila kuno anay. Mm. Manilag. Tapos pero actually, sir, kay nang sa mga feedback sa mga base W namon, naton dire, ang iban kay since nga may City Mall Mandalagan kita. Ah. Ang iban, ang laban nga mga subdivision, dira na sila nagpa-vaccinate sa City Mall. Okay. Amo na. Pero I will try nga makuha ko ang final, ang updated nga master listing sa mga vaccinated na. Kaya ara nagkasulutanan sa Nuguro sa City. Oo. Ang iban, ang amo niya sir, ang sa Mandalagan lang yang nagpabakuna, amo lang ng record namon. Pero ang mga residents namon nga ara sa mall, dito man na sila sulod ang ilang data. Mm. Okay, sige. So kabay pa nga next magasigi-sigi kag malabot naton ang dako nga percentage sa mga kabataan nga mabakunahan. Dira sa inyo sa ang barangay Mandalagan Elementary School, why niya madalas na napulo ka mga eskwelahan nga naga-apply na para sa face to face? Though I think wala Pa, I no? don't know. Ang nabalaan ko to Abga sa elementary bala mo. I don't know kung ang Mandalaga nadala. Aha. Sa So, barangay wala pa Mandalagan mo man isa ka eskwelahan. Oo. Okay, So, wala pa sige. wala pa So, ko sa idea. Kaya wala at least nasuguran subong kag nangin maayo man ang epekto. Bali sir. ang mga ginikanan nga hesitant ti ara nakita na sa mga ginikanan no. Way man sa problema baw amo na ni nga libre na ni nga bakuna ipalampason ta paning oportunidad. Ma'am kagawad Vivian Ampil, salamat gid sa imong oras. Okay, sir. Thank you, man. Okay, sige na batian mga kabayan si Barangay Kagawad Vivian Ampil no sa Barangay Mandalagan kag amo ni siya ang in charge no sa vaccination program sa barangay nga sa diin sa subong adlaw gin patigan ng launching sa ilang pagbakuna sa mga kabataan. May aras la sa master list niya 80 pero may anom nga wala matigayon 74 no ang sa ilang 80 nga ara sa master list natigayon gid nga mabakunahan siniya nga adlaw. 35 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Paradyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne disease. Balik na mga kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Unto, 43 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Banwa, kung na ito na report ni Bumbo Carla May Defensor. Isa naman ka piki nga dentista, halungin kita sa mga piki nga dentista. Kaya laom kita nga amo ni makaproteher sa aton nga unto, basi amo pa ni makahalit sa pinalagpat nga pag ubra sa aton nga mga unto. Di ini mga fake nga mga dentista ni kalabanan nila gina-offer mga paghimo sa mga brace, no, sa nga unto. Daw ay mangginis lang nagapanggabot mo mga brace ni kasami ang ginapanghimo nila. Kag mga pustiso, guronite mga pustiso, itakso nila, ipaobra man nila sa technician sa nagapanghimo kanya pustiso. Na muna pwede mo nang kasami ginahimo nila. Sino may entrapment operation yung patigayon ng NBI,
may aragid na dakpan nga isa ka piki nga dentista. Siguro kasi may kwan man may knowledge man ining mga dentista nga piki ini. Basi naka-eskwela bla dentistry, kag wala katapos o nakatapos mo nakapasar bla sa board. Amo na nga gin-practice lang gyapon nila yung gintunan. Tigaling bisan kabalo ka pa mga gabot asang unto kay nakatuon ka. Kung mo nga wala ka pa ya lisensya, hindi ka pa ya lisensyado, hindi ka pwede mag-practice. No? Bisan pa sagad ka na manggabot da. Kaya amo na yung aton yang pagsulundan mo. Dapat makapractice kasi mga profesyon kung nakapasar ka sa ginapatigayon nga board, nga examination, no, board exam. Okay, sa piya kalinya, kung ano itong report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Okay. Daw kalain sa imong signal do nagaburot. Balikan nato na, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Madan. So, isa ka fake dentist ang patigayunan sa interruptment operation sa NBI Bacolod, Madan. So, ini siya, maging kilala kay Karen Onyas de Villaluna. Karen Onyas de Villaluna. Kaga ini siya, Madan, natigayunan yun nga madakpan sang katapo sang NBI sa area sang Barangay 4, Madan. So, sa information nga nakuha sang NBI, may yara sang complainant kaya nagpadulong ini sa ila kay tungod nga naghimo ini siya sang isa ka brace sa Madan kag nagabalor ini 5,000 pesos. So nagka-problema ang intakod nga braces sa iya sini nga nabiktima Madan kag padulong ang biktima sa katapos ng NBI. So ini Madan last January ini nag-complain ang biktima kag dito na ini confirm no sang katapos ng NBI kaya gina-check ka ini nila kung amo magid ini nga persona ang nagahimo sa mga fake nga mga braces Madan. So wala ini siya sang clinic gid nga iya kaga kundi lang to ang ginkasugtan nga meet up o kunya area dito lang ini sila matakdanhay Madan. So makita kang ganit. Yes Madan. May mga gamit man siya? Yes, Madan, makita na to no ang mga gamit niya may plies pa Madan, may aras na ginagamit man bala nga kung magtakod sang braces, mga plastic na bala Madan, kag may ara pa gani isang dobuntis bala Madan, kag may ara pa sang mga liquid siya na ginagamit Madan. So hindi niya sigurado kung tinlo ini o kung hindi Madan. So amo na no. Siguro ginasling mo na nga daw buntis sa mga forceps siguro ginagamit nila. Oh, yes, sakto gid Madan pati nga mga madamo mamiara sa mga liquids nga ginpanggamit ang ganing ka ang plies gani Madan. So no kay attorney Renwal Baldovino kahaladtukan kiti makita naton diri Madan tutok-tukon. Tutok-tukon ang Madan no ang plies. Nakita mo na nga kuana cutter na sa nga klase ng flies. Yes. Cutter. Hindi siya Madan. Yes. Ay pangutod na sa mga gagmay nga lambre. Oo, hindi sigurado. Brace, magkwansang brace unto na mo na ginautod niya. Yes, Madan, ti ang iniguro nga ginagamit niya ni nga alambre, Madan, ang mabakala na sa tindahan nga tagpulo ka pisos ng isa Hindi mang guro Nga may ara ginaya nga din, nga pang dental giya guro actually kabalo na siya mag-ubra, no? Kabalo mag-ubra galing kay hindi na siya otorisado nga mag-ubra sina. Nga wala na galing nga Madan, no? Galing kiti mas delikado pag hindi Madan. Pero wala siguro nagpakilala nga dentista siya, nagpakilala gid siya nga dentist siya, Yes, Madan, kiti ang nagaubra sini sa mga braces Madan, ti ano lang man no, dentista lang gid ang makaubra sini sa nga sang ini nga mga braces o kun ang mga orthodontics Madan. So sila ini ang bilang maka-ubra sa braces Madan. Hindi man pwede nga isa lang ka transaction o kung isa lang katakod ang pag-transact nyo, pag-check up Madan, itakod na din ang braces. So madamo pa yung proseso ang physical dan sa braces. Bumbo Carla, madumduman po kayo sang una, may aran na niya sa magmaskara nga arala sa panghigaron niya nga humlad lang sa sang iyang plywood bla nga ginbutangan niya sang tabon. Ihumlad yan na kag nakakabit na ng mga alambre kapag siya mapakuan ka mo, mapabrace mo sa ito. Kaya mapungko ng mga sigadalan kapag nga bang butangan niya malang dayon sang brace.
retainer ina siya retainer, no? gali, Usually, oh, yes, retainer. retainer ina siya ang usually naton yung makita iya Oh. kung may mga fiesta bombodan ti ina Nakita mo man na? yes bombodan nakita ko na sang una no may mga fiesta pa bala bombodan makita gina naton kag ando sa nadumduman ko bombodan kiti syempre ang mga pamatanon bala sa una bombodan pagkakita sila go gid bala bombodan Pauso man dayon. yes Dayon bisan nga daw wala man na dapat nga mangirit dayon para makita ang retainer. pero PK gali bombodan so amo na gani Ang kwan galing, ang ini galing ang brace, no? Hindi basta-basta nga obraho mo kung wala kaya sang ihibalugid, may ara kagid sang technical know-how, nga nagtuon kagid kag otorisado ka kay budlay nimo kung way kagid sang matutuon nga knowledge na diri. Masakit ni sa unto kay hugton niya ning imo unto kitadlungon ang mga mamutang ka brace. Sakto ginaabang bodan no hindi lang po for fashion abang bodan kundi ang pagtukong ang pagkayo sa unto amon ina iya ang purpose sa nga braces abang bodan tinagapanugyan ini si Attorney Baldovino abang bodan sa tanan kag amo man sa mga gapa kuno-kuno nga mga dentista abang bodan nga untaton ini nila kag ang mga pumuluyo abang bodan siguraduhon ginila nga dentista gid ang ila sini nga ginapadulungan ti madamo man diri sa mga otorisado nga mga dentista diri sa syudad sa Bacolod sa Negros Occidental so hindi ini sila magpadaso-daso kay tungod nga barato lang sugot na ini sila dayon nga matakdan ini sila sang braces so bang madati amo na no nagpatigayon sa entrapment operation may nagpakuno-kuno nga magpabutang sang braces sila meet up nila sa area sang Barangay 4 kag didto gid na aktuhan nadakpan ang ini nga suspetsado babadan so far wala ini siya iban nga cases babadan. So, ini siya, gipasakaan, ini sa kaso sa pagbayular sa Section 5, Rule 113, Revised Rules ng Criminal Procedure, bombadan. So, ini siya naka-bail bond, ini siya, bombadan, kagahapon, no? So, may ini siya naka-bail bond sa 30,000 pesos, bombadan. Yes, bombadan. So, bombadan, pamatian na to, napahayagikan kay Attorney Renwa Baldovino. Nahuli namin sa sinagawa naming entrapment last March 16. Okay. Dito sa Bacolod City. Yung entrapment, sinagawa namin based on the complaint of a patient na naging pasyente niya sa dental braces. Nag-complaint dito yung pasyente niya dahil nagkaroon ng problema yung dental brace na nilagay niya, install niya. So, based doon sa complaint niya, nag-investigate kami, nalaman namin na hindi pala license na dentista ito. At saka wala siyang clinic eh. Saan lang po siya gumagawa? Kung saan ang mapagkasunduan nilang lugar, kung saan ilalagay i-install yung braces. Ng pasyente. I will call victim. Yes, sir. Doon sila. So, nung malaman nga namin na walang license, nagplano na kami ng entrapment. Meron tayong posture buyer, posture patient na magpapagawa ng brace sa kanya. And then nagkasundo sila sa bayan. Okay. And then yung date and place na kung saan isasagawa yung pag-install ng brace. And that was the time na in-entrap namin siya. When she was in the act of installing the dental braces dun sa posture patient. Saan po ito nangyari, sir? Sa Barangay 4, dito sa Bacolod City. Barangay 4. Sino po itong suspect, sir? Ang suspect, si Karen Onyas. Ang middle name niya is Sukitado. Sir, ano pong background po nitong suspetsado? Ang background niya, based on our investigation, hindi naman ito graduate man lang ng dentistry eh. Okay. Oo. Ano lang po, sir, yung background niya? 2 years college daw ito. Nakatapos daw ng 2 years college pero walang kinalaman sa history yung
kurso niya. Oo. So, hindi siya licensed na mag-practice ng dentistry. That's why, yung pinel naming kaso, illegal practice of dentistry. Yung violation ng Republic Act 9484. Ito yung the Philippine Dental Act of 2007. Yung complaint, ano ito bago nga yung isinagawa naming entrapment, na-receive namin yung complaint sometime, mga January yata ito. Nitong taon lang? Yeah, this year. Okay. Na-actionan namin dahil siyempre nag-verify pa kami sa PRC. Yes po. And then, nakausap din namin yung Philippine Dental Association Negros Occidental Chapter. At nalaman nga namin na hindi nila kilala itong illegal practitioner nito. Yes, sir. Ano pa po yung ibang background po ng suspetsado? Well, based na rin sa investigation namin, may mga ginagawa na siyang dental braces sa ibang patient niya. Oo. Madami-dami na rin po. Yes, according to our information. Oo. Okay. Hindi lang naman nagrereklamo yung mga nabiktima niya. nabiktima niya. Oo. Magkano po yung ano niya po pag nagpalagay po ng braces? Doon sa complainant, 5,000 daw ang binayad. Okay. Oh, doon sa posture patient namin, 8,000 naman ang hiningi. At one time lang ito. Di ba ang orthodontics ang gumagawa niyan Tsaka series of visit yan Yes, po. Babalik-balik ka sa clinic. Hindi naman yung one time lang Lalagay agad. ilalagay, okay na. Yes po. Oh, kaya nga nagka-problema. Dahil, tsaka in the first place, hindi nga siya license. Ang mga license na orthodontics, mga dentist lang, ang authorized at na magsagawa ng mga ganyan na service. Dental service, di ba? Yes po. So wala po siyang ibang cases? So far, wala naman kaming natatanggap pa na ibang cases o na Regarding po sa regarding sa previous criminal niya. Yes, Record niya wala naman. Sir, ano na po ngayon yung status ng suspetsado? Nakapag-bail na siya kahapon. Okay. Nakapag-post na siya ng bail. In-request namin ito hapon ng March 16 Okay. Na-arresto namin yan ng mga before lunch. Then, naihabol namin may inquest ng same day. Hapon ng March 16. Yes po. So, March 17 kahapon, na-file na yung case, nakapag-bail na. Bailable naman yan Magkano po yung bail po? 30,000 yung pinost niyang bail. Okay. Pero may record na siya. Oh yes, parein na yan at magkakaroon ng trial proper. Okay. So what if po sir, yung mga ibang nabiktima niya po, mag-ano din po ulit ng complaint? Well, they are welcome to file their complaints here sa NBI. Kung meron siyang mga dating na biktima at may problema sa mga dental braces na i-install sa kanila, pumunta na sila dito sa opisina namin at a-actionan namin yung reklamo nila. Sa mga nagsasagawa ng mga illegal practice of dentistry, merong karampatang parusa yan Pagkakulong ng hindi higit sa 5 taon at tsaka pagbabayad ng fine yan hindi naman higit sa 500,000 pesos. So may penalty yan, pagkakulong at fine. Kaya bawal yung sinasagawa nilang pag-engage sa illegal practice of dentistry dahil hindi sila license. Oo. Kaya nananawagan ako na ihinto na nila yan. Baka mahuli namin sila makulong pa sila at magbayad ng fine. Kagaya ng nasabi ko. At sa mga victims naman, mga pasyente, bakit di na lang sa ang dami namang dentista dito sa Bacolod at Negros Occidental. Mga license, but hindi sila doon
magkukonsulta at magpagawa kung ano man ang mga dental services na kailangan nila. Ang dami namang licensed dentist dito. Kesa magti-take the risk sila, sayang lang yung pera nila. Baka later on, magkaroon pa ng infection yung whatever, yung mga gums or etc. nila dyan sa pagkikipag-deal nila sa non-licensed na... Bambadan. Yes, sa Bambadan. So, mo to na, ang pahayagikan kay Attorney Baldovino, Bambadan, regarding ni sa nadakpan nga fake dentist Bambadan. Amoy ng report, nagikan sa patrol, ini si Bumbo Carlame Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Ti ang punto sinadira kung magpaobra kita sa aton unto lang taon tagid ang may mga clinic bla may ngalan gid. Hindi tayo magsiling niya magpaobra lang sa mga nagatransaksyon da nga dito lang niya obrahon sa kundi hindi da nga kailit-hilitan. Okay, wag na tupa. Hinali magkalari malaso unto nyo. Wag ka mo sang sukton. Kay di na tayo magkaladto to ang nagaobra sa unto nyo nga nagapakilala nga dentista. Ayo, tiya mo gina, no? Sa aton tanan, way man sang may maintuan, wala man sa manuginto, wala sa may nagapainto, no? Matuntuhan ka lang kung nagapati-pati ka man. Ari na ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Stand by. News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bumbo News, DWSL, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Marso 18, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Bilang ng mga walang trabahong Pilipino noong buwan ng Enero bumaba sa 2.93 million ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang utang naman ng Pilipinas lalong lalaki kung magsuspinde ang fuel excise tax ayon yan sa tagapagsalita ng Department of Finance. Yung mungkahing 4-day work week at work from home ng NEDA na gawin ng polisiya dedesisyonan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Lunes ayon naman sa Malacanang. Sa mga oras na to, pasintabi po dahil isang lalaking chop-chop victim natagpuan po sa lalawigan ng Rizal. Sa atin namang international news, Russian President Vladimir Putin inilatag ang mga demands nito kapalit ng peace deal sa Ukraine sa pagkikipag-usap naman sa Turkish President. At sa sports news naman, ang world's #1 Russian tennis player papayagan pa rin makalaro sa prestihiyosong Wimbledon kung hindi kakampihan ng kanilang presidente na si Vladimir Putin dahil sa pagyera sa Ukraine. At para naman sa ating showbiz balita, aktor na si Kit Thompson nasa kustodiya na ng mga otoridad dahil sa umano'y pagkulong at pambubugbog sa sexy actress girlfriend nito. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, posible nga pong magpatupad ng malaking rollback sa presyo ng lokal na langis sa susunod na linggo kung mapapanatili naman ang pagbaba ng presyo ng langis hanggang ngayong araw. Ayon po kasi kay Fernando Martinez, ang chairperson ng Independent Philippine Petroleum Companies Association and of Eastern Petroleum Corporation, maaaring magkaroon ng tapya sa presyo ng diesel ng hanggang 12 pesos kada litro sa susunod na linggo kung magtutuloy-tuloy lamang ang kasalukuyang galaw sa presyuhan ng langis sa unang 3 araw ng linggo. Subalit maaari din aniyang magbago ito depende na rin sa impact ng magtutuloy-tuloy na conflict sa pagitan ng Russia at Ukraine dahil sa limitadong supply pagdating naman po sa global oil market. Ayon kay Martinez, maaaring mag-anunsyo ng mas maaga ang mga oil companies ng rollback para ma-improve din ang kanilang stock price kung saan ilang mga kumpanya na nga po ang nagpatupad naman ng discount promotion sa mga nakalipas na araw. Samantala mamaya, alamin naman natin yung mga bilang ng mga walang trabahong Pilipino noong buwan ng Enero. Abay, magandang balita dahil bumaba daw po ito ayon sa Philippine Statistics Authority. Samantala muna sa iba pang mga balita.
Uutang na naman kung sakali ang Pilipinas kapag matuloy ang suspensyon ng fuel excise tax. Ayon po yan sa Department of Finance spokesperson na si Assistant Secretary Paula Alvarez. Iginit nitong si Alvarez na ngayon pa lamang ay aabot na sa 12.3 trillion pesos ang utang na mayroon ng Pilipinas na tumaas palalo ngayong nahaharap ang bansa sa COVID-19 pandemic. Ayon pa kay Alvarez, kapag masuspende ang fuel excise tax ay aabot sa 105.9 billion pesos ang mawawala sa pondo ng pamahalaan. Ang ganitong kalaking halagaan niya ay malabong mabawi mula sa iba pang mga pondo na mayroon ang gobyerno. Mababatid na ilang beses na ngang iginiit ng Department of Finance na tutol sila sa mungkahi na pansamantalang suspendihin ang excise tax sa langis, kasunod na rin ng ilang serye ng pagsirit sa presyuhan. Isa sa mga hakbang na gagawin ng gobyerno para matulungan ang mga mahihirap na apektado ng oil price hike ay ang paggawad ng 200 pesos na buwan ng cash aid para sa mga pinakamahirap na pamilya sa buong Pilipinas. Sinabi pa nitong si Alvarez na ang Department of Social Welfare and Development ang siyang magpapatupad ng naturang programa para sa 50% ng lowest income household dito sa Pilipinas. Sa karagdagan pang balita, napipilitan na ang ilan pang mga magsasaka na magbenta na lamang din ng kanilang mga lupang ginagamit sa pagsasaka dahil sa pagtaas na rin ng presyo ng langis at iba pang mga pangunahing produkto. Ganito na ang sitwasyon ngayon sa mga magsasaka sa ating bansa. Ayon kay Cathy Estavillo, ang tagapagsalita ng Bantay Bigas. Sinabi ni Estavillo na dapat paunlarin na ng pamahalaan ang sektor ng agrikultura dahil sa harap ng pagsirit ng presyo ng mga bilihin at langis ay nananatili pa rin sa 12 pesos hanggang 16 pesos ang halaga ng palay. Hindi anya ito nakakasabay sa pagmahal na rin ng mga presyohan kahit sa pagdating pa ng mga pamilihan ay pumapalo na ito sa hanggang 38 pesos ang presyo ng kada kilo ng pinakamurang bigas. Hindi anya kasama rito ang presyo ng NFA rice, gayong hindi naman ito anya makikita sa mga palengke. Mababatid na ang Department of Budget and Management o DBM ay naglabas na rin ng nasa 500 milyong piso para sa Department of Agriculture na ibibigay naman para sa magsasaka na apektado rin ng pagtaas ng presyo ng langis. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, balikan natin yung balita pahinggil po sa ulat ng Philippine Statistics Authority na pumapalo na raw sa 2.93 million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong buwan po yan ng Enero ng taong kasalukuyan. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, Bombo Everly. Nandito tayo ngayon sa United Nations Avenue dito sa lungsod ng Maynila at nandito yung National Bureau of Investigation Office. Dito kumukuha yung ating mga kababayan ng mga clearances para sa paghahanap ng trabaho. At tama, ramdam dito, Bombo Dave, na talagang yun nga, dumami yung bilang ng mga nagkakatrabaho at kumuunti naman yung bilang ng mga walang trabaho dahil yung pila dito sa NBI, yung mga kumukuha ng clearance, sobrang dami, sobrang kapal ng tao dito, Bombo Dave. Kaya naman itong pagbaba ng bilang ng mga Pilipino na walang trabaho noong buwan ng Enero ng kasalukuyang taon ay talagang mararamdaman dahil sa mas mahigpit na quarantine level noon sa Metro Manila. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Ayon sa PSA Chief at National Statistician si Claire Dennis Mapa, ang bilang ng mga unemployed adult Filipinos o yung edad na 15 years old pataas noong Enero 2022 ay pumalo sa 2.93 billion o katumbas ng 6.4% unemployed rate. Ito ay mas mababa kumpara sa 6.6% na unemployed rate na naitala noong buwan ng Disyembre noong nakaraang taon. Nasa 340,000 na mas mababa kaysa sa 3.27 billion na jobless Filipinos sa huling buwan ng nakalipas na taon. Sinabi ng PSA na ang Central Visayas pa rin ang may pinakamataas na jobless rate sa lahat ng mga rehiyon matapos na makapagtala ng 6.4% noong buwan ng Enero. Ang Cagayan Valley naman ang siyang may pinakamababang jobless rate sa 4.3%. Samantala itong Mimaropa ang siyang may pinakamataas na underemployed rate sa 25% habang ang National Capital Region ay mayroong 9% at ito ay
ay tinituring na mildest sa Bombo Dave, Bombo Ever. Bombo Gerald, magandang balita pala ito kasi indikasyon din ito, no, Bombo Gerald, na talagang unti-unti ngang nakakabangon yung ating bansa sa harap ng kinakaharap nating mga problema na dulot nitong COVID-19 pandemic dahil medyo bumaba nga yung bilang ng mga Pilipino na walang trabaho, Bombo Gerald. Oo, tama, Bombo Dave. At alam mo dito, sa kinaroonan natin ngayon, parang nung pre-pandemic, nung wala pang pandemic yung sitwasyon dito, Bombo Dave, dahil yung mga kumukuha dito ng mga NBI clearance na kinakailangan sa paghahanap ng trabaho, sobrang dami, Bombo Dave. At yung nagtanong-tanong tayo kanina, yung mga kumukuha dito ay hindi sila employed ng December dahil sa mahigpit na quarantine protocols. Hindi sila nakapunta dito sa NBI para kumuha ng clearance. Ngayon, mayroong walk-in para kumuha ng mga NBI clearance dito pa rin sa NBI headquarter dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa UN Avenue sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pasintabi po sa mga kababayan nating kumakain sa kasalukuyan sapagkat mamaya ay kukuha nga po tayo ng karagdagang detalye pahinggil po dito sa lalaking chop-chop victim na natagpuan po doon sa lalawigan ng Rizal. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pag-aaralan ng Commission on Elections o COMELEC ang panukalang irepaso ang Election Substitution Law dito sa Pilipinas pagkatapos na nga po ng nalalapit na halalan. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, kanilang ire-review ang hinggil sa ilang mga usapin pagdating sa mga nuisance candidate substitution gayon din sa withdrawal ng mga kandidato. Natalakay aniya kahapon ang hinggil sa nakabinbin pang mga panukalang batas doon sa Senado hinggil sa pag-amyenda sa substitution sakaling mag-withdraw ang isang kandidato. Aniya may pending bills din sa Kamara at Senado na humihiling na tanggalin ang electoral provision na nagpapahintulot naman sa substitution matapos ang voluntaryong withdrawal ng isang kandidato. Maaalala na noong taong 2016 ay pinalitan ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte itong si Martin Dino na inisyal na naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo bago ang substitution deadline. Nito lamang 2021 si Presidential Daughter at Davao City Mayor Sara Duterte naman ang humahalili sa kanyang kapartido na naghain ng kandidatura sa pagka-vice presidente bago naman ang substitution deadline. Ang naturang mga insidente ang nag-udyok sa ilang mga panawagan na ibasura ang substitution provision doon sa ilalim ng electoral law. Subalit paliwanag ni Commissioner Garcia na ang substitution ng mga political aspirants ay pinapayagan para magbalanse ang pangangailangan na maprotektahan ang karapatan ng isang individual na tumakbo at hindi sa isang posisyon sa gobyerno, gayon din para maprotektahan ang political party mula naman sa wiswikala ng mga withdrawal. Sa mga sandaling ito, ano naman kaya ang magiging desisyon ng Palasyo ng Malacanang pahinggil dito sa may doon sa rekomendasyon ng NEDA na ilagay nga po sa 4-day workweek ang sitwasyon ng ating mga manggagawa. Pero bago iyan mga kabombo at ka-Star Nation, malalaking isabong operators naman na pinangalanan sa nakararaang hearing doon po sa Senado ipapatawag na rin sa susunod na linggo. May update si Bombo Dennis Hamito. Simula ngayong weekend, Bombo Day, Bombo Ever ay maglalabas na ng kanilang notice ang tanggapan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs para isyuhan ng abiso yung mga personalidad na una ng pinangalanan ng negosyante at gambling tycoon na si Charlie Atong Ang. Dito nga sa naturang pagdinig nitong nakalipas ay tinukoy ang ilang personalidad na kilala din sa bansa dahil sa iba't ibang issue katulad na lamang
lamang ng negosyante at gambling lord na si Bong Pineda at certain Congressman Tebes at meron pang isang alkalde at dating PNP chief na si Camilo Cascolan. Ang mga ito ay mga personalidad na nasa likod din ng isabong at posibleng makapagbigay pa ng linaw kaugnay doon sa nagpapatuloy na investigasyon sa pagkawala ng mahigit 30 mga sabungero na sinasabing nag-umpisa sa isabong at kalaunan ay nangawala nitong mga nakalipas na buwan. May mga personalidad pa na nawala noon pang nakalipas na 9 na buwan na ang nakakaraan, Bombo Dave. Kaya naman malaliman ang investigasyon ay sinasagawa ng PNP at pagtitiyak pa ng dating PNP chief na si Senator Ronald De La Rosa ay kanilang uusisain at hihingan ng development ang PNP kung ano nang narating ng investigasyon mula nang sila ay magsimulang magpatawag ng investigasyon at kung ano na ang mga hawak na dokumento, testimonya at ebidensya ng panig ng PNP hinggil pa rin sa naturang usapin. Bombo Dave. Bobo Dennis, lumalabas na parang mahaba-haba pang mga pagdinig ang kakailanganin ng Senado pahinggil sa usapin na ito. Pero mayroon na bang timeline o kung kailan naman nakatakdang tapusin ng mga senador ang kanilang pagdinig hinggil dito sa isabong na ito, Bombo Dennis? Kasi nga inaasahan na malapit na rin yung halalan, Bombo Dennis. Well, itong susunod na hearing, yan ay sa araw ng Lunes. Diyan madidetermine kung kinakailangan pang palawigin yung mga pagdinig, Bombo Dave, dahil kung makakakalap na nila yung mga kinakailangan dokumento ay makakapaglabas na sila ng kanilang committee report para naman sa rekomendasyon kung may kakasuhan ba o kung anong adjustment ang kinakailangan gawin, lalo't tungkol din sa mga proseso ng pagkor ang ilan sa mga tinitingnan dito na magkaroon ng mga pagbabago sa mga alituntunin upang maingatan na hindi na maulit ang kaparehong pangyayari, lalo nga at may mga requirements yan dyan sa mga sabungan. Doon sa ilang pwesto ng sabungan, hindi nasunod yung mga patakaran katulad na lamang ng paglalagay ng mga CCTV ay umamin yung ilang mga operator ng sabungan, kulang talaga yung kanilang mga naka-install na CCTV. So yan yung ilan lamang sa mga posibleng maging laman ng rekomendasyon ng Senado sa pag-usad pa nitong pagdinig at paglikha nila ng committee report para dito sa naturang usapin. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Si Pangulong Rodrigo Duterte pagdedesisyonan na raw sa darating na Lunes yung mungkahi ng NEDA na 4-day workweek at work from home ng mga empleyado. May update si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Dave, sa mga manggagawa kagaya natin na nag-aabang kaugnay sa panukalan ng NEDA para sa pagpapatupad na ng 4-day week at ilan pang sistema gaya ng work from home ay eto dahil inihayag ng Malacanang, partikular ni Secretary Martin Andanar, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, na maaring sa Lunes malalaman ang anumang magiging desisyon ni Pangulong Duterte kaugnay sa panukala ng NEDA na 4-day work week at work from home setup. Ayon kay Andanar, naipaliwanag na naman sa Pangulo ang maging benepisyo na naturang mungkahi na kung saan layo nitong makatipid sa oras, pagkain, pamasahe at iba pa ang mga manggagawa sa gitna ng pagbahal ng presyo ng mga prime commodities. Lahat niya ng suwestyon ay pakinggan ng Pangulo at bukas ang Chief Executive sa lahat ng rekomendasyon na mga galing sa kanyang kabinete, kabilang na ang economic team, gayon din maging mula sa mga dalubhasa, mga batas at mga ekonomista. Dadagpayan na resulta na rin ang Pangulo na kung anuman ang desisyon ng economic cluster ay yun ang maging polisiya ng pamahalaan dahil ito ang kanilang forte. Nato ang bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. At ang most vulnerable or yung most affected ay ang mahihirap nating kababayan at yung mga minimum wage earners. Yan din po ay under consideration at pag-aaralan pa ng husto, kailangan balanse ng husto ang lahat ng mga suhestyon ng iba't ibang departamento tulad ng Department of Labor.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Andanar. So abangan natin sa araw ng Lunes, partikular sa gabi, sa kanyang Talk to the People ni Pangulong Duterte, dahil halos lahat ng panukala ng kanyang may economic team ay pinapakinggan at inaaprubahan ni Pangulong Duterte. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Mga kabombo ka Star Nation, pasintabi po muna dahil natagpuan ang isang putol-putol po na katawan ng isang lalaki sa may bahagi na may barangay San Jose Bayan ng Rodriguez sa lalawigan po ng Rizal. Ayon po kay Rodriguez Municipal Police Station Chief of Police Marcelino Pipo, nakilala po ang biktima na si Ramil Hugar, 38 anyos at siyang residente po ng barangay Muzon sa bayan ng Taytay. Natagpuan ang chop-chop po na bangkay ni Hugar sa may bahagi ng Zigzag Road sa may Don Mariano Avenue, bunsod na rin ng isang tawag na natanggap ng pulisya. Nakasilid umano ang magkakahiwalay na bahagi ng katawan ni Hugar at tulad na lamang po ng kanyang ulo, paa, braso at turso sa apat na kulay itim po na garbage bag noong umaga lamang. Bagaman na inaalam pa ang motibo ng mga salarin, naniniwala si Colonel Pipo na posibleng matinding galit ang dahilan ng karumal-dumal na krimen. Samantala sa iba pa mga balita, Secretary Tugade pinangunahan naman ang unveiling ng una at pinakamahabang electric multiple unit train set na gagamitin para sa PNR Clark Phase 1. May update si Bombo Annalise Soberano. Pinangunahan ngayong araw ni Department of Transportation Secretary Art Tugade ang unveiling ng una at pinakamahabang electric multiple unit train set sa bansa na gagamitin para sa PNR Clark Phase 1 ang Tutuban Malolo Station. Ayon kay Secretary Tugade, ang electric multiple unit ay mayroong 8-car train formation at may habang 160 meters, kakayanin nitong makapagserbisyo sa 2,228 pasahero kada train set. Tatakbo rin ito sa bilis na 120 kph, kaya tiyak ang seamless, hassle-free at efficient na biyahe. Dagdag pa ni Tugade, mas mahaba ito kaysa sa mga tren ng LRT1, LRT2, MRT3 at MRT7. At mas mahaba rin kaysa sa Inca Diesel Electric Multiple Unit at Inca Locomotive Train Sets ng PNR. Matatandaan, ang unang train set na ito para sa proyekto ay dumating sa Port of Manila noong November 2021 at naideliver sa Malanday Depot sa Valenzuela noong December 8, 2021. Dumaan at nakapasa sa factory acceptance test sa TREC factory sa Japan ang train set noong October 2021 bago ito ma-deliver sa bansa. Sa oras na maging operational ang PNP Clark Phase 1, magiging 35 minutes na lamang ang biyahe mula sa Malolos, Bulacan at Tutuban, Manila mula sa kasalukuyang 1 oras at 30 minuto. Nasa 300,000 pasahero ang inaasahang maseserbisyuhan ng nasabing tren. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:22 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang LTFRB naman ay dumipensa matapos pong umalma sa isang alkalde sa pagpapahinto sa libreng sakay ng isang LGU bilang tugon sana sa serye ng oil price hike. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Coronadal. Umalma sa ngayon si Mayor Leonard Escobillo ng Bayan Pampacan, South Cotabato matapos na pinapahinto umano na Land Transportation and Franchise FRB Region 12 at para sa mga pasahero bilang sagot sa serye ng price hike. Ibang pangyayaran Coronadal Escobillo. Babalikan natin mamaya ang linya ng Bombo Radio Coronadal, pero samantala sa mga pagkakataon na ito, yung pagkahuli naman sa isa sa mga sospek na bumaril patay sa isang doktor to the Barrio Welcome Development daw sa naturang kaso. May update ang Bombo Radio Iloilo. Inaasahan na magtuloy-tuloy na ang pag-usad ng kaso kaugnay sa pagbaril patay sa isang doktor to the Barrio sa Lanao del Norte.
Ang biktima ay si Dr. Dreyfus Perlas, tubong poblasyon Batan Aklan at nagtapos ng medisina sa West Visayas State University sa La Paz, Iloilo City. Si Dr. Perlas ay pinatay ng suspect na si Mohamed Nabil Banding noong 2017 sa Barangay Maranding, Kapatagan, Lanao del Norte matapos hindi siya pinahiram ng ambulansya. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Cito Villaros, dating professor ni Dr. Perlas at ngayon presidente ng WVSU, sinabi ito na malaking kawalan si Dr. Perlas, lalo na nag-aalay ito ng kanyang panahon upang magpaglingkuran ang mga mahirap na hindi kayang magbayad sa mga ospital. Umaasa naman si Dr. Villaros na mahuling isa pa sa mga suspect sa krimen upang tuloy nang mabigyan ng hustisya ang pagpaslang kay Dr. Perlas. Matapos mahuli kamakailan lang, kulong na si Banding sa Bureau of Jail Management and Penology sa Lanao del Norte District Jail. Yung pagkakadakip ng isa sa mga suspect ng pagpaslang kay Dr. Dre Perlas is isang malaking development sa ating justice system at saka yung justice para sa family ni Dre. Malaking kawalan si Dr. Dre sa community na kanyang pinaglilingkuran. Si Dr. Rosilito Villaros mula dito sa College of Medicine sa West Visayas State University. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Samantala pa, lalaking may dalang mga baril at granada naman ang arestado sa may entrapment operation na isinagawa sa may Zamboanga City. Alamin ang buong detalye mula sa Star FM Zamboanga. Arestado ang isang lalaki matapos magsagawa ng entrapment operation ang otoridad sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Major Chester Natividad sa Nunez Extension Barangay Zone 3, Zamboanga City. Kinilalang naaresto na si John Mervin W. Fernando, 29 anyos ang edad, residente ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon, dala ng suspect ang isang kahon na kung saan na-recover sa kanyang posisyon ang isang PC Upper Slide Taurus 9mm with barrel, 19 na piraso ng 5.56 ammunitions, isang hand grenade, isang unidentified grenade, isang maliit na kutsilyo, cellphone, IDs, mga cards at 15,000 pesos. Kasunod dito ang nasabing isang hand grenade at isang pirasong unidentified na hand grenade ay agad na turn over sa bomb squad para sa pagkakakilanlan at ligtas na pag-iingat. Kasalukuyang nasa kustodiya ngayon ng Zamboanga City Police Station 11 ang nasabing suspect at iba pa mga nakumpiskang items para sa investigasyon at wastong disposition. At yan ang ulat mula rito sa pila ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inilatag ni Russian President Vladimir Putin ang mga demands nito para sa peace deal sa Ukraine. Ito ay matapos na tawagan ni Putin si Turkish President Recep Tayyip Erdogan. Ang Turkey ang isa nga sa mga namamagitan sa pagkakaroon ng kaayusan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon sa leading advisor ng Turkish President at spokesman Ibrahim Kalin na nakibahagi sa pag-uusap ng dalawang pangulo, nahati sa dalawang kategorya ang demands ng Russia na hindi naman niya mahirap gawin para sa Ukraine. Una dito ay ang pagtanggap ng Ukraine na ito ay maging isang neutral at huwag makianib sa NATO na nauna na ngang tinanggap ni Ukrainian President Zelensky na hindi mapapabilang ang kanyang bansa sa naturang alliance. Ang iba pang demand sa kategoryang ito ay ang pagsasailalim sa disarmament process ng Ukraine para matiyak na hindi ito banta sa Russia, proteksyon para sa Russian language sa Ukraine at ang tinatawag na denazification. Sa panig naman ng Turkish government, ang demand na ito ng Russia ay isang deeply offensive para kay Zelensky na isang Jewish at may mga kamag-anak ding namatay sa kasagsagan ng Holocaust. Subalit madali lamang anya para kay Zelensky na tanggapin ito. Ang ikalawa namang kategorya ay ang pagkakaroon ng face-to-face negotiations ni Putin at Zelensky bago magkaroon ng isang kasunduan na nauna na ngang sinabi ni Zelensky na handa itong harapin si Putin. Marahil ay nais ng Russia na isuko na ng Ukrainian government ang teritoryo nito sa may Donbas region at hilingin din sa Ukraine na formal na kilalanin ng Ukraine ang Crimea bilang annex ng Russia. Bombo Sports News.
Papayagan pa ring makalaro ng mga prestiyosong tennis tournaments na Wimbledon at French Open ang world's #1 at Russian star na si Daniil Medvedev. Gayunman may kondisyon ang mga organizers na dapat manatili itong neutral at hindi kakampihan ang kanilang presidente na si Vladimir Putin sa inilunsad na gyera laban sa Ukraine. Una nang iniutos ng ilang global sports body ang pagban sa lahat ng mga atleta ng Russia at Belarus na lumahok sa mga tournaments at paggamit ng Russian flags at national anthem. Si Medvedev ay inalis na rin ang kanyang Russian flags sa kanyang social media accounts at tournament representation. Kamakailan lamang ay naglaro siya sa Mexico at tiniyak na siya ay neutral. Git pa nito, isinusulong niya ang kapayapaan para sa buong mundo. Samantala, ang French Open naman ay gaganapin mula Mayo 22 hanggang Hunyo 5 po yan. Habang ang pinaka-ingranding Wimbledon naman sa United Kingdom ay nakatakda naman na magsimula pagsapit ng Hunyo 27. Bombo Entertainment News. Kinumpirma nga ng Tagaytay PNP na kanilang na-rescue ang aktres na si Ana Halanduni matapos na makatanggap ng tawag mula sa isang hotel sa Tagaytay. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang nasabing hotel at una na ngang humingi ng saklolo ang aktres sa kanyang mga kaibigan at nagpadala pa ng kanyang larawan. Ayon sa aktres, ikinulong siya at sinaktan ng kanyang boyfriend, ang aktor na si Keith Thompson. Sa ngayon, sumasailalim na sa medical treatment ang aktres dahil sa tinamong sugat. Habang nila naman sa Tagaytay Police Station ang aktor para sa investigasyon. Makikita sa screenshot ang larawan ng aktres na may mga galos at namamagang mga mata. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Bilang ng mga walang trabahong Pilipino noong January bumaba sa 2.93 million ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang utang naman ng Pilipinas lalong lalaki kung masuspinde ang fuel excise tax, ayon yan sa tagapagsalita ng Department of Finance. Ang mungkahing 4-day workweek at work from home ng NEDA na gawing ng polisiya, pagdedesisyonan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Lunes ayon naman sa Malacanang. Lalaking chop-chop victim naman natagpuan sa lalawigan ng Rizal. Sa ating international news, Russia na President Vladimir Putin inilatag ang mga demands nito kapalit ng peace deal sa Ukraine sa pakikipag-usap sa presidente ng Turkey. At sa sports news naman, ang world's #1 Russian tennis player papayagan pa rin makalaro sa prestihiyosong Wimbledon kung hindi kakampihan ang kanilang presidente na si Vladimir Putin dahil sa paggyera sa Ukraine. At para naman sa ating showbiz, balita, aktor na si Keith Thompson nasa kustodiya na ng mga otoridad dahil sa umano'y pagkulong at pambubugbog sa sexy actress nitong girlfriend. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 33 minutos na nakaligad sa taknang alas 12. Bago lang nyo nabatin ang Bombo News Center sa ito nga Bombo Network News. Sa ito nga pagbalik, kung tani maging kaupod naton si punong barangay Rosini Distrito, pero sunod sa kay Bombo Grislin na Lubaton,
wala siya dito subong sa ilang barangay, no? So gina-text naton si punong barangay Rosini Distrito nga kung basi pwede siya kung available siya sa siniyang mga inuras, no, kuha naton siya sa iyang pahayag, may kanta na sining kasong ginapasaka sa ombudsman, batok siya kag siya iya sining mga kopdanan, mga opisyalis na sa barangay Singkang, may kantanan sa sining issue sang aligasyon, no, sang Central Negros Electric Cooperative nga pagpangawat sang kuryente. O 5 ka tuig nga wala bayad-bayad, kag wala magagi sa kontador ang ginagamit nila sining kuryente sa ilang barangay hall. So balikan nato na karon dugay-dugay, pero kundo lang alang si punong barangay Rosini Distrito, interview naton si Attorney Marcos Vaflor, no, ang isa sa mga lawyer nga nagpasaka sinisang niya kaso sa Office of the Ombudsman. Inataran na aton pagkatalakayon pagkaligid lamang sang pinaka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Hibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Balubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga Sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan, Bumbuanay, Soto, 7 minutos ang nabilin. Kag magadangat kita sa tag na nga una. This time, balikan natin ang report sa patrol. Direkta dito sa may Barangay Singkang. Ang sa diin, ining Barangay Singkang nanging kontrobersyal subong. Bangod sa sining ginapasaka nga kaso sang Central Negros Electric Cooperative sa pagkatukib nga sila gali, 5 na katuig nga nagagamit sa kuryente, wala bayad-bayad. Nga wala bayad-bayad, ini tungod nga ang ila kuryente diretso nga nagangot sa poste. Nautdan ni sila kuryente long time ago, tungod mga kabyanan nga wala man sila makabayad sa Sineco. Ti ginutdan kuryente, ti wala man nila mabayaran to, masito lang ilang account. Kag nautdan sila kuryente, why na sila makari-apply, gali kay nagtap sila sa isa ka puluyan. Sang ulihi, na utdan man kuryente ang puluyan nga gintapan nila, kay tungod nga why man makabayad, kag wala makaproseso liwat, wala mabalik ang kontador. Ang ginimo sang barangay, nagdiretso sila angot sang kuryente sa poste. Pertigabilidad, no? Diretso siya, diretso sa poste niya, agi pa sa kontador. Di okay lang to primero, kay way mamutikan sang Sineco. Base sa interview natin gapon sa kay Ma'am Malu Paruco, daw ay sila magdahom nga wala giliyak kontador ang barangay, nagakadto man sila sa barangay hall, kay daw may mga kung gisa may mga activity nga na nagabulig man ang Sineco sa ila. Pero way gid matukiban, amo na gid kung gisa daw makapaminsan magkita nga ano, nga daw kalawig nga mga tinuno ay matukiban sang Sineco nga wala gid makabayad to sa kuryente. Daw dito to na tukiban sang Sineco, madumduman nyo to banwang ato lang daw si Anay Congressman Albi Benitez nagpadala dito sa generator sa Barangay Singkang. Kaya may mga puluyan to nga wala na kuryente, kaya pang utdan sang Sineco gani kay naibaluan nga naga-illegal tapping gili sila isang kuryente, naga-illegal connection sila sa ilang nga mga kuryente, sa ilang nga mga linya, ti pinangutdan to, ti wala kuryente, nagligom dulom, dumduman nyo itong may ipadala itong generator. So, dito na, sa ipadala generator, pang-check sang Sineco niya. Nag-check ay Sineco, nga nagasigag yapon na pang-utdanag. Gili kay may generator ipadala dito. Sang uligin na pang-checking tanan, hasta na-discoveryhan ang barangay hall, way gali nagagamit sang kontador. Halit gitong generator, no? Dito sa piyakalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Wala ko na si punong barangay distrito. Nag-text man ko din sa kay Kapitan Rosini Distrito. Why man nag-reply, gintawagan ko gina, wala man nag-sabat. Ay naano nga sistema ni? Di na tagaan, gani ka mo chance nga magsabat, hindi ka mo magsabat. Karon kung mawaswasan ka mo diri, masiling naman ka mo nga ginpolitika naman ka mo. Ay, why kuya pakialam kung masiling ka mo nga ginsakyan ni politika o kung wala. Ang importante may isyo, no? Mangin gingamit man ni sa politika, at problema nyo na nagamitan ni sa politika, kaya ang pagkamatuod sini, may isyo mo. Mayo maganin nga nagamitan sumo sa politika, kundi nag-ibwal. Okay, kung hindi sumong chimpo eleksyon, basi naipsan lang ni. Diri kita mga konsumidor makabawi sa ginbayad naton nga kita ni nagpamayad sila yang nga gin-consume nga kuryente sa sulod na sa 5 ka tuig. Te amo na ni ang pagbayad, no? Kita makwan kita subong makabawi kita subong kay isa-isaw nato na pang latiguhon nato ning nag-amugid ang nagpasimuno sa sining paggamit sang kuryente sa Sineco nga wala nakagi sa kontador. Why? Hasta subong na check kong cellphone ko, why gid naka-reply basi nabilin guro ni Cap Distrito yang cellphone No problem. No problem Cap Ang importante nag-reach out kami da. Ang amon nga reporter ara magani da subong siling nila kuno why ka
Ti basi way gid man tuod, no? Way tagabalo kun din sumusikap pa distrito. Okay, sa piya ka linya si Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Grace, please come in. Mamadan, live kita subong sa Barangay Singkang Airport rin na yun sa Barangay Hall gid mismo. So, Mamadan, pag abot din namon kagina, wala gid sang bisan isang tawo o kung mapamangkutan din namon kundiin si Barangay Captain Rosini Distrito, Mamadan. So, nagtabo kami, kagito kami nakakuha information ng ila sini nga Barangay Hall Subong, no? Ang gina-repair, no? Yes, Kapag sa likod mo. Yes, Mamadan. Okay. Ang sa sulod sa Barangay Hall, medyo malapta siya Mamadan, no? Kag wala gid siya sang ni panawag do operation sa sulod. Wala gid tao bisan sa second floor dulom siya Mamadan. Oo. Dason ang mga karatula din nila, okay kakas naman din nila gani, pero may ara lang ya sa gahapon nga pangalan no sa mga barangay officials, no? Kag ang ila sining location subong Mamadan kay hindi man pwede nga untaton ang operation no, diri sa Barangay Singkang Airport, labi na mga katawhan kung may mga transaction sila sa Barangay Hall. So, inside no Mamadan, for the meantime, lapit lang na rin more or less mga 200 meters no ang kalayoon sang ila sining temporary nga location Mamadan. Oo. So pagkatuto namon, wala man Mamadan si Kapitan Rosini Distrito, no? Bisan ng first kagawad, wala man. Secretary, wala man Mamadan. So mga empleyado lang to na mga nubo pa lang ila sa niyang rank pala Mamadan sa barangay. Amo gali, hindi ko doon sila nagkaladto nga wala sila dito kay may opisina man si punong barangay Rosini Distrito, din ko doon nagkanto. So according Mamadan sa ging pamangkutan namon, agina pato kuno si Kapitan Rosini Distrito naghalin, no? Kag may gin asikaso lang kuno, pero ging pamangkot namon kung anong transaction ang yung katuan, wala man sila kabalo Mamadan, wala man sila kabalo kung saan umabalik. Ang barangay secretary dra Wayman, why hindi man makita? So Mamadan, wala man dito. Siguro Mamadan, pagkato namon kay lunchtime, kasi nagwadanay, no? Maganda kayo, mabalik kami ito Mamadan, para nga checkeron man sa kahapon, kasi nung makuhaan, tas ang information regarding nila sa issue, no? Kung nakaso ng pasaka sa ila Mamadan. Okay, ang barangay secretary or barangay treasurer dra, basi may mga ideya man, kag makakuha kita bisang ila iyang side, kung paano natabo ini nga 5 ka tuig nga wala sila kuno ya nagabayad sa kuryente kay diretso lang nila ya takod ang kuryente sa poste. I-try abi karon ang barangay secretary ng nila kung hindi kinato magilap ta si punong barangay Rosini Distrito. Yes, Mamadan, aton nga balikan no, dugay-dugay katapos ni bala para makakuha man kita information kay dapat masabat ini kay gid Mamadan, do ka dako gid nga problema kag issue bala kay hindi niya balay lang nga na-attach lang sa isa ka balay kundi isa gid ka barangay hall, no? Dako ini nga kaso nga pagatukangon. Konsiling pagani ni Ma'am Malu Paruco kagapon sa ilang nga computation no, labot gid milyon ang balayran sa sulod ya sa isa 5 ka tuig. Yes, Mamadan, kay kung sa lang ni, balay lang ni pala nga na-attach, gamay-gamay lang na Mamadan mo dito sa barangay, nadamo sa mga gina-process adlaw-adlaw, kalabot pag gani sa gabi ang mga transaction. So anong mga ginapanggamit nila nga mga mga appliances o kung mga technology bala nga nakabulig sa atong makatauhan para mag-process ang ila sini nga mga mga requirements bala Mamadan kay gasugod kay mga requirements sa barangay mo. So dako so no kakagabi siga man na digani. Nakibot kami nga pag-abot din namon wala gid sang katauhan, so wala man kami information kung ano ang ipa-repair diri kay bilog gid siya nga transaction sa barangay ara gid subong sa piyak na dalan mga 200 meters away. Agi ka mo da sang gabi sa Migad Bombodan nga may bagyo pala. May bagyo pala Bombodan gabi ito mo, so may suga na di nga na lang siga pero napatay ito. Okay, basi way patumakwan, way patuma diskubrihan sa tong nagligat to pag-agi nyo na, Disyembre guro to?
Yes, Mamodan, kadam naman ko nga wala pa sang Desyembre bala nga bulan, no? Nagalabay kami di may suga siya nga nagasiga, no? Kag kanami diri lang tawon sa ila barangay hall, Mamodan. Tubong daw nagkuan ako, do abandonado na nga building ho. Oo. Do makita mo, Mamodan. Nila ni isang sinilang. Yes, Mamodan. Kag ang petahan nila, no, diri bala sagwa, ang glass na bala makita mo, Mamodan. Paano sila yang paano sila makatiner na tuod kung way nasang kuryente? Kaya ang computer ano nila paggamit? Magani, Mamodan. So, wala kami kalabot sa second floor, dala kami sa susulod kay napagkabot na hon. Wala sila sa generator? Yes, wala generator, Mamodan. Wala sa generator. Tino may dako man nga generator si Anay Congressman Albi, wala nang gipahulamda. Wala kami, Mamodan, sa information about sa generator kay pasulod namon hawan-hawan gid. Sige. Paano ka man daton makaobra kung wala sang kuryente? No, porti ka ginuot, way electric fan, wala sang aircon, hindi ka kagamit sang imo nga computer. Paano abi karon? Ang ila to gin sa iluhan, ano to? Balay to? Ano isa man ka commercial building? Do isa man, Mamodan, ka commercial building, di siya balay. No? Ang basta lang to sa ground floor eh. Area 2-story building niya barangay Singkang repair man ang ilang barangay hall dito barangay sila hall. Sa ilang nga gymnasium naga opisina subong. Yeah, so Mamodan, wala akong makalantaw kung din siya gilapit, no? Pero lapit-lapit lang ginade ang ila subong gin silonal, ho? So sige, balik ito, abi karon ang ginsailuhan nilang area. Base ato na to si Kap o kung ato naman tong sekretary kay subong ko sagad ko check ang telepono ko ay ginsang reply sa kay gikan sa kay Kap distrito. Okay, Mamodan. So makadto ta to subong Mamodan, no? Lapit man lang. Bumbo Grace. Yes. Wala sang mga mga bystanders tabi or sa imo da ginatindugan subong base may ang residente bala pamangkuton kun wala nagin man asang sanulan na gid abandonar da ang barangay hall kag asang sanulan na da nga na wala na sang kuryente. Ari pa Mamodan sa sulod galing sang balay mangkuton ta. Oo, mangkuton abi. Kung ano kung sang sanulan na yang daw ay na naging gamit ang barangay hall, sang sanulan sila nagsaylo kag sang sanulan na nga way nagidya sang kuryente. Ibang mo Grace ni ma'am, mga idea ka kung sanulan nga di naghalin ang mga barangay officials kag mga tao di sa barangay? Saan ito gani man? Mangkot ba ta? Mangkot sa kanang Mamodan. Yes, Mamodan. Tiara kay mamangkot siya. Kaya balo na sa kaya sa tuwang. Yes. Diri sa tubangan sa barangay Mamodan, may ari di kalan-an, no? Sa tuo ba lang nga bahin. But ang mga nagakaon, hindi lapit gid sa barangay nag-star. So pag namangkot kami, wala kami sang klaro gid information kung nga nagsaylo ni kay ang sapat lang sa amon may gina-repair. Pero kay kung lang tawon mo, okay man lang sa sulod. Pero ay man sang may nakita ka mo to nga nagapamanday. Wala, Mamodan tawo. Wala akong kapalo Mamodan sa babaw Kay ka tinong wala Mamodan. Mabala nung gin abandonar bala. Ginabandonar lang kay amo ganito ginabandonar kay paano man abito mag-opisina kung wa isang kuryente. Paano nila gamiton nila computer? Yes. So Mamodan ang imo da interview ay sa kay balukon sang sanogid ginabandonar na da. Wala pa sa Mamodan kay balo kay siguro hindi man siya di pala stay no sa ila. Mangkot siya sa tupad sa upod di sa balay Mamodan. So isa ni sa ka balay nga may tianggi sa sulod. So tupong gina siya Mamodan sang barangay hall. So nagapagid siya nagasentro gid sa barangay hall. Ano ko na ma'am, mga tanong ko. Wala sa mga katapusan bala sang Pebrero. Katapusan bala March mo. Katapusan sang Pebrero goro ma'am. March. March. March pa lang subong. March ba subong no? February Mamodan. Katapusan sang February Mamodan. Okay.
So pero sa Pebrero may kuryente pa man adang barangay hall? Ma'am, sa Pebrero, may kurente pa na ding barangay hall. Ah. Ang amugit na pagkalini nila nga utod. Dan sila. Pag-utod na mo Inutdan sila. nila. Oo, na utod. Mga ano tugulan? Amo man to ikay daw sa kasimana siguro nga nautod ang nautdan ang kuryente ang barangay. Oh. Karna sa laydo man sila. Pagkatapos mamudan. Sa isa kasi mana nga na-outdan sila, nasaylo man sila mamudan. So nga ako naman nasaylo sila, muna na-outdan sila. Bumbo Grace? Yes, mamudan. Pabang ko ta sabi ko may ideya siya nga ginutdan na sang kuryente kay tungod nga wala sang kontador nagdiretso lang sa poste ang ila kuryente. Ma'am, may ideya ka kung nga na-outdan sa kurente? Yes. Pwede ka nang kupalapit. May ideya ka, ma'am. Anong istorya Kung ka? na-outdan sila. Buta din natin ko na taping-taping. Kating-kating? At taping-taping. Mamudan. Kaya tungod sa taping-taping, man. Mo naman ang nagagawa sa Facebook, pinili na ako. Oo. So wala kaya kabalugin ko anong rason ang ara lang sa social media? Oo. Kasi data ko niya, makabaligyan man ako din. Oo. Hindi subong, hindi na ako kabaligyan, kaya wala naman gitlawo. Pero sa Pebrero, ma'am, may kurente pa din. Anong, reset lang kabulan, yung wala kong hindi, right? So, ang rason nila sa among kagina, ni Manang da kay nagjutay na magbakal kay way na sang tawo sa barangay hall. kamusta man ang baklanay di ma'am sa Tiangge mo? Kaya wala man yung tao sa barangay hall. Nira na lang ko. Nira na lang si Ma'am Bumodad. Ano pangalan ta, ma'am? Early. Si Early. Sino? Ma'am Early. So ma'am, ang rason di ka ginasamon sa mga katawan na sa gilid, nagsaylo sila kuno kay tungod may gina-repair sa barangay hall tuod na. I-renovate ba na kuno nilang barangay? Kaya mo nang kuwan ho? Amo na ang picture na ba ho? Sa sulod, pag una? Oo. Babadan. Oo. Ate i-renovate din man due for renovation na. Oo. Pamadan may makita di sagwa nga do bag-o ang sa sulod sang second floor bala sa barangay hall. So posible mo ni ang gina-repair or gina-renovate bala pamadan. Oh, sige. Ayos na. Okay na. Basta may ideya magaling palibot dira nga gin-utdan kuryente ang barangay hall tungod sang tapping. Hello. Grace? Yes, pamadan. Ate, sige importante okay na siya nga may ideya man ang mga pumuluyo dira kung anong rason nga utdan kuryente. Yes, amo na ang information nga nakuha ta pamadan. But nami pagid kumakuhaan tano mismo ang barangay captain sa barangay Singkang Airport, pamadan. Ate, sige chikon ko na yung akon nga mensahe diri basi naka ay way gid gyapon sikap. Way gid gyapon naka-reply sige lang. Okay na Bumbo Grace? Yes, so then, gaan talaga update no regarding sa sining issue man pamadan sa barangay Singkang Airport. Okay, Bumbo Grace, daligid lang. May ideya da si Manang dra kung sa issue ba lang nga nagtap lang sa kuryente ang barangay hall sa isa ka balay. May ideya sa kung di na yung nga balay da. Okay. Ma'am Early. May idea ka kung diin di nga balay ang gintapan bala sa kuryente sa barangay hall? Ay nga, lang nga daw hamis. Oo. Ano, bila may kuwan ni Kadin, ano ka Kadin? Nila naman, bro? Dra lang ho? May tawo da, ma'am? Ano ba? Okay. Dra ho? Inline lang eh. Oo. Tapos na kay sir ho? Sa piyak. Sige, pamadan mga isa or dua ka balay siguro ang distansya, no? Halin sa balay ni Ma'am Early. Oo. So, ito nagwa na gid si Ma'am Early ho. Early in the morning. Ito doy na. Ito doy na gid no. Amo na da tuod manggid ka nagtap sila. Oo. Pamadan, amo to ang information. Ate sige. Nagtapin man sila. Bumbo Grace, balikan talang ka karon dugay-dugay kay si Cap Rosini Distrito ara sa piya ka linya.
Sige pa, Madan. Si Bambo Grace and Labaton. Report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Sa piyakalinya si punong barangay Rosini Distrito. Kap, mayong hapon. Bumbo Daniel kag sa tanang nga tagpalamati. Aha. Okay, ano ang imo mapayag sini sa sining pag-file sa nga complaint sa ombudsman sa nga siniko may kang tanan sa sining ginaligar nila nga ang imo nga barangay hall nagagamit sang kuryente nga wala nagaagi sa kontador, Kap? Inaguro wala gid ko wala na sa kamaturan. Oo. Kag syempre so far wala pa mo ko kabalo kung nag-file sila way pa mo ko binabaton. Pero kung na-file sila sabto na namon kay syempre ang ato na ang barangay masabat man lang tanan anyone can file sa ombudsman. Pero ti ina ko mapamatud-an Manila kag ang barangay wala yan naga-tapping dira kag syempre nang amo man gani ang akon bilagi nano sila nang subong lang nila sa kalawig na gabing ang pamulitika subong nila ginano sa akon ginapatod-patod. Pero Kap, ano ginang kamaturan sini 5 ka tuig kuno nga wala do naga-reply. Why sa kwan sa record sa siniko wala dito makita nga nagabayad kamo kag sa uli na discovery permiro to ang explanation kagapon sa akon ni Ma'am Malu Paruco nga una-una gid ni dan kuryente ang barangay hall kay wala kamo kabayad kag wala man kamo magsitol sa balayran, that's why wala mabalik ang kuryente. Igo katapusan nag-connect kamo, nag-tap kamo sa isa ka balay dira nga sang ulihi wala man makabayad ang gintapan ninyo kuryente, nootdan man sang kuryente. Pagkatapos ginotdan kuryente ang ginimo nyo kuno diretso kamo tap sa poste amo nang allegation. Regarding ng bumbudano nang wala sa kamaturan, that's why ako hindi na lang ko sagad sila kasi syempre kung nag-file na sila sa court sa ombudsman sabto na lang namon pero ako ginalungan ko gid ang kaban sa barangay hindi man ako na ang akon gani kay bayran man lang na sang barangay kay syempre mayo kung sa balay ko naging gamit tapos ang barangay mabayad man lang na ya kag ginalungan taman na ang kwarta sa barangay hindi man ta nakabasta-basta, that's why sang nagpadala sila sulat ng ligad ginsabat man to sila namon nga mangayo kami explanation nga amo na so abi namon gani maistorya kami na to sa Seneco kung nga amo na ang ilang sa barangay. Wala ko na sang kamaturan kag amo na gani ako kung nag-file sila sa ombudsman sabto na lang namon kag syempre kabalo naman ta eleksyon subong politika. Okay. Ti ang gin timing man sa sa debate do araba lang grabe nga dungan nabalaan na dayon way paganing news nabalaan mayo ka mo gani kabalo na nga nag-file to. Ako wala pa kabalo kay way pa man ko binabaton nga notice di ko magabot ng notice amo na lang na pagsabat ko kay naman ko sa akon nga mga kilala nga mabulig man sabat sa akon kay syempre lain naman amo nga masabat na lang ko bla sa ilang ginaligar sa akon akusasyon bumbudan. Okay, sige lang anyway hindi tabang kaya mapilit pa na sa ibang pang information pero ang akon lang pamangkot pero may kontador yung mga kamuda sa barangay hall. Nang bumbudan that's why ako na lang ko nang sa ila nang ginano ko na lang ni subong nga wala na sang kamaturan ng ila ginambal kag kung may problema kung may sila sa akon may gin-file sila sabton sabton na lang syempre nang gusto ko man galing gusto ko lang blame proper kag syempre ako ginambal ko sa pumluyo. Ginalungan ko ang kabansang barangay dira hindi ta basta-basta kag tapos kung ang akon man dati subong eleksyon ang nag-file sa akon to nang although ay ara sa I don't know kung sa Seneco na siya pero isa lang
isama lang ng file election time subong ang tao kabalo na sa barangay sa airport kag wala ko yaging gamit tira ang kurente sa ano para sa akong personal kundi pa puluyo na yan ang gamit tira sa ano kag hindi na ako magduro gamo ko na bumudan kay siyempre para at least masabat ko Sige. ilang agin file sa akon gamo na nagapasalamat lang kay pumuluyo ang nagapati sa akon kag subong eleksyon niya ang taho na ang makabalo ko na nung ila. Sige. Kap, arad adto to subong ang amon nga reporter no kay actually ginapangita kagina pero wala ka kuno ginakatuan ka mayo na lang gani nga nakakonek kami sa imo subong no. Dito gina nag-report sa barangay hall nga sa diin kung suno pa sa akon nga paglantaw do abandonado na ang barangay hall kay kuno do i-renovate gid man ini. Yes, masugod na ka in fact ng ginaleds to nila sa akon. January pa natani galing na delayed lang, galing nag-early na kami kontrata. Sa ginrenta namon kay nagapasalamat mo ko kay Congressman Greg naton nga may ara the budget nga 15 million subong ubrahon na ina ang barangay hall. So pero naguna na kami to kayo karon way kami to sa Iluhan nagkontrata na kami sa early pa. Iway na kami to karon sa Iluhan kung magsugod amo papag sa ilo to namon. Okay. Dira sa bago nga barangay may 15 million ga ubrahon na da dira sa ano pero dira pa kami meeting sa Gwa lang da. Oo no kay Sabad na akong ubrada pag-arap kami na daan nagambal gid ang kontraktor nga masaylo na kami early pa. Subali na budgetan na nagil isa iyan sa opisina sa aton nga congressman. Prior pa man sa sining election period napunduhan na iya. Yes, in fact last year pa lang yan nagpasalamat ako na kay Congressman Greg. Amo na gani since December pa lang wala ta pa kabagyo. Di pangita na ko to sang sayluan kay siyempre gusto pa namon makasaylo na kami early bala kay Juan na it takes mga hindi man na magbubo 4 hasta 6 kabulan ng pagkayo or ano da kay medyo dako-dako. So nang nagsaylo na kami dira sa may lapit ma lang mga 100 meters from barangay hall. So bali ato natutalan ang inyong sang pa nagisugod kamo dito gani Kap? I think pang January nakarenta na kami na da. Pero pag nag-transfer kamo sa sinilang nagliga na nga bulan sa Pebrero. Mga early after sa nagpangamatamat na kami sa ilo after pagbayad namon sa ginrenta namon. Sige. So bali iniya ang akon gani ang pagkinsindi kagina nga basi nagabiya kamo dira kay tungod nga wala na sang kuryente subong. Hindi nang marenta nag-early pa kami in fact ng January pa lang yan nagbayad na kami na sa ngabon nga no. Nga ginrentahan kay kayo na da hindi man pwede duda mo na kay naligad gin kayo na na-delayed kay tungod uli na kami nakakita sa barangay hall nga sa Iluan subong nagsaylo na kami early para at least magsugod ng tawhay na kay ang pag-ubrada nila sa kontraktor. Iway ni madala sa election banning ang pag-renovate sini? Wala na siya madala kay last year ng pa na I think damo the ongoing ng mga projects subong dalan ni Congressman Greg sige na daw bra subong way na siya madala sa banning kay na exempt siya sa banning. Sige. So lastly Kap ang imo nga mapahayag sa pumuluyo dira sa Barangay Singkang Airport kag sa kabugasan sa syudad sa Bacolod. Sa tanan nga tagpalamati no especially diri Idol Bumbudan salamat gid sa oportunidad kag ang taho kabalo na kung election time subong makabalo na ng tao biskan liso kag obrasang pagpatok-patok una pa sila gani kabalo nga may nag-file to kami way pagay kabalo das way mapreparar naman ko wala ang tao kabalo na kung sinong buto nila. Election time subong butoy gamo sang sigurado nga makabulig sa aton sa Bacolod. Salamat gid labi na sa taga Barangay Singkang Airport. Salamat sa suporta ninyo. Okay, sige. Salamat gid punong barangay Rosini Distrito.
23 minutos sa kiligan sa tag ng alauna, ti sabto niya lang niya, no? Wala pa man siya ka baton sa kung ano man nga notice or sumon abi sa iya gikan sa Office of the Ombudsman. Ti sabto niya lang galing kung ano ning akusasyon, no? Pero ang amo tong akusasyon sang Central Negros Electric Cooperative, mga 5 ka tuig nga wala sila bayad-bayad sa kuryente. Di sunod sa kay punong barangay Rosini Distrito nga wala kuno sang kamaturan, binutig ina. Ti ko may kamaturan man kag wala sang kamaturan, ang ombudsman ang maglantaw sini diri. Kag kung makita sang ombudsman nga may aragi man sang natabo nga pagpangawat sang kuryente kag kung pagtanaw sang ombudsman nga may yara sang criminal liability sikap kag ang iban pa nga mga opisyalis na nga na-involved sa siniya nga kung matuod giman ining pagpangawat sang kuryente, ang ombudsman ang magdeterminar. Kag kung mapamatudan nila nga may aragi man sang ebidensya, ati ipasaka sang ombudsman ang kaso sa Sandigan Bayan ti basta mo na, no? Ang issue mga kabiyanan nga nagatuhaw dra sa may barangay Singkang ang ining pagkatukib sang Central Negros Electric Cooperative. Inisunod sila aligasyon nga ang nasambit niya nga barangay, ang ilang barangay hall nag-angot lang sang kuryente sa poste sang Sinico, wala nakaagi kontador. O kung wala nag-agi sa kontador. 25 minutos na kaligastag ng alauna o kinatubong Gracelyn, no? Kay nakasabat naman si punong barangay Rosini Distrito. Kag ti mayo lang kinagsabat ini siya, no? Na tigayong gid nga maka-communicate diri sa aton nga palatuntunan bumbuanay sa udto. 25 minutos banwa na kaligastag ng alauna. Si Attorney Vaflor nga mo nagpasaka sang kaso, ang kagina pagkontak nato siya sa Hall of Justice do kasako gid si iya. So do alang-alang gid siguro, no, kapila naton try i-try abiliwat no nga makontak si Attorney Vaflor para siya mag-isa-isa paano sila nakatipon sa mga ebidensya nga among gingamit nila parang magpasaka sang complaint dito sa Office of the Ombudsman. Kag ko na bala ining mga ebidensya ni or ining mga aligasyon, no, sa ano ang iyang pagtanaw sini, no, nga naglabot sa punto nga gina-file ini sa Office of the Ombudsman. 26 minutos sa kaligid sa tagnang alauna, si Attorney Vaflor na sa piya kalinya, no, si Attorney Marcos Vaflor, no, ang lawyer nga nag-facilitate o kung nagpasaka sa kaso in behalf sa Central Negros Electric Cooperative sa Office of the Ombudsman sa kaso batok sa kay punong barangay Rosini Distrito kag sa pila niya sini ka mga kapdanan. Sa piya kalinya, Attorney Marcos Vaflor. Sir, mayong hapon. Mayong hapon man, sir. Mayong hapon. Si Bombo Daniel ni sa piya kalinya. Bago ko lang na-interview si punong barangay Rosini Distrito kag yagin panginwala wala sang kamaturan ang ining akusasyon kag ining akusasyon nga nagpangawat sila sang kuryente or naggamit sila sang kuryente nga wala mabayaran sa sulod na sa 5 ka tuig. Ano gid ang matutuod sini attorney? Paano ka mo naka-come up sang kada ka desisyon nga mag-file sang kaso sa ombudsman? Ano nga mga ebidensya ang inyo nga natipon, sir? Sir, amo lang sir, ang kaso, ang complaint na to sa ombudsman. So hindi ko na pwede ma-diskusyo sa inyo. Okay. Kasi matagudis ako. Mambal ko lang si Mayo na yung kaso namon. Kay research gino namin sa Mayo pag sa madugay. Okay. Hindi pa kami mag-file sang kaso nga 50-50 siguro, sir. Mm-hmm. So, ang abiso ko lang kay Cap, unsolicited nga abiso is, sabto niyo lang ang kaso nag-file namon siya. So, mo man ginambal niya ginasang pag-interview ko, nga sabto niya na lang kay wala pa man sila yan na-inform, wala pa man sang notice sabi gipadala sa iya personal
nga may arasang gin-file nga kaso sa ombudsman or ang ombudsman nabi nagpadala sang communication sa iya, no? May kanta na sa sini nga kaso. Anyway, tiyan mo itong ginambal kagapo ni Ma'am Malu Paruco sa nga Central Negros Electric Cooperative nga mga 5 years gid kuno nga wala nakabayad dining wala sang may ginbayaran nga ang barangay Singkang sa Sinico, sir. Basta sir, ang kasulato namon sa complaint, ang tanan ng detalye, kadamo gid ang Sinico actually gimbutang sa reklamo ya. So, kabay pa, isabto niya lang ang mga akusasyon sa iya eh. Ate, sige, hindi ko na pag-i-discuss kung ano gito ang mga gina-file ninyo nga complaint, no? Kaya ito naman sa Office of the Ombudsman. Ang ipamangkot ko na sa imo, ang iya sini nga ginapayag kagina nga ini way ni sang kamaturan kag pamulitika ang yara sa likod sini, sir. Sir, isa lang na siya sa mga tao nga planuhan kasuhan sang Sinico. Isa lang na siya. Damo pa ni actually kasuhan. Tungod nga Sinico subong gas damo ga reklamo nga taas ang bayad kuryente. Tungod sa systems loss. Ang systems loss, ang may salada, mga gapang pilper man sa kuryente. So, natak-an na sa Sinico, wala pang pailan na niya mga tao nagsagay pangawat kuryente. Isa lang na siya. So, ay niya politika. Isa lang na siya sa gin-complain ni Sinico. Hulat lang sila. Makabaton gina sila sa kaso. May nagagawa pa sa information kay namalisyahan ang inyong pag-file sa kaso kay ikaw isa man kuno sa ini nagwa ang mga information, no? Why niya gin mention kagina ni mention gid ni Kapda Distrito, pero isa ikaw sa nag-file sa disqualification case sa nagapadalagan nga Mayor Batog sa kay Mayor Bing Leonardia, sir? Oh, sir. Kung na muna ang basihan nga politically motivated ang mambal ko lang ang amon opisina damo sang kliyente. Ang Sinico isa na sa mga kliyente namon. Kag ikaw isa ka ang imo yang pag-abogado sa Sinico bilang hindi niya sila nga may tungod sa kung sino nga politiko nga ara sa likod Sinico, kundi tungod niya nga nangin kliyente nyo ang Sinico. Oo, ang Sinico yan nga ibulik sa mon maglagas ini nga pangawat kuryente. Isa na siya sang ginkasuhan. Damo pa kami kasuhan sa iba na. Kay way man siguro sang exclusivity nga magsilingabi nga nag-lawyer kasi sa ka politiko, hindi ka na makapanabang sa iban pa yang kaso. Oh, sakto gid, sir. Okay. So anyway, no, ang hambalang gina ni Kappa Distrito nga ako nung nga gin timing gid tungod tani isang una pa lang gin file na ini nga kaso nga subong lang nga chimpo election kag chimpo kampanyanay kag daw gintuon gid abi sa debate nagligad nga gulpiada lang nagtuhaw kuno ang ini nga issue, sir. Sir, mag-file ka bago ka mag-file kaso, ma-research ka sa Mayo para ma-build up sa kaso mo, pusong siya. Okay. Sang last week pa ni sang February gin-file why niya labot, why niya gin timing sa debate kung ano man gid nada ang nabaton sa ombudsman sang sinilang sa Marso kay gin-mail man lang namon. So away niya hindi niya pwede mamalisyahan ang ginasiling nga gindog timing. Okay, sa nagligad pa gin-file. Oh, why niya malisya, sir? Amo na ma-assure ko. Okay. Sige. So, ano ang lastly, sir, no, ano ang imong mapahayag? Last lang abi, no, imo mapahayag sa siniya nga issue. Wala lang siya, trabaho lang niya. Walang personalan. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras. Sige, sir, salamat man. Salamat. Okay, ano ba tayo mga kabinan si Attorney Marcos Vaflor, nagpayag nga why niya sang lamod politika. Ya kliyente namon yang Sinico itwapin nga nagkliyente man kabisang hindi man nagakulugan guro nga isa lang ka persona ang ila sidi nga bugadbuhan. Nagligad pa niya nga bulan sa Pebrero gin-file ang kaso kag nabaton sa ombudsman sa sinilang bulan sa Marso. Okay, sige abi Bumbo Gracelyn, no, basi ara nagin man lang kamo dira, no, kag maka-proceed lang kamo gidra sa ginsayluan nila, no, sa barangay Singkang sa ilang opisina para nga malubos-lubos na gilang nato, no, ang pagpresenta naton dira sa ining
ginatalakay naton nga isyu, may kantanan sa sining ginapasaka nga kaso sa ombudsman sa kay punong barangay Rosini Distrito kag Subuman sa nga pila niya sini ka mga kopdanan. No, basi mabalikan nato no si Bombo Grace Lynn Lubaton. Okay? Ang ginsayluhan. Kaya daw mga 100 meters laman na daw kalapit lang kuno da sa may barangay hall. Ang ginabayaan nga barangay hall kay due for renovation. 15 milyones ang budget sa idalo mga kabayan sa office of the congressman sa Lone District sa sunod sa Bacolod, Congressman Greg Sataya. Nagpain last year pa na napainan sa Pundo Banwa 15 milyones para sa pag-repair sa nasamit nga barangay hall. Hindi naman ta maka-diskusyon pa sang padalom pa sang diskusyon sang kaso kay kumo gani ara na sa ombudsman ulaton ta na lang kung ano ang madangtan sa investigasyon man ngimuon sang ombudsman kag ulaton ta kung ano ang mangin resolution nga ipapanaog o kung igapapanaog sang office of the ombudsman. 34 minutos banwa nakaligid sa tagna nga launa sa Apia Kalidya Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Mamudan, live kita subong sa pag-contemporary yung location sa barangay hall diri sa barangay Singkang Airport. Mamudan, so makita ta nga ang mga tao diri nga ara subong may ginaproseso mamudan sa sulod no. Actually, 3-story building ni siya mamudan. Kag sa dalom sa ground floor, amo lang ni ginako para sang barangay Singkang Airport para nga padayon ila sila nga mga transactions o kung mga operations sa barangay. So, kagina namangkot ako diri, mamudan, kung ang inilang malang ground floor, no, ang ginagamit. So, hambal, oo, no. Kag namangkot man ko kung ano ni siya nga building, kung commercial building o kung do apartment siya, mamudan. So, wala man kabalo ang akong ipamangkotan. So, subong, plano kung magsulod, mamudan. So, sudlon ta. Sudlan na lang? Dira lang sa receptionist. Normal lang ilang transaksyon. Yes. Kag kumusta naman sila dira? Yes, so so bagong location. So kapalapit kita ba mo dana? Sige pala amat-amati to be. May pangalan ni siya ba mo dan? Before ka magsulod bala sa entrance, ang pangalan Temporary Barangay Hall sa Barangay Singkang Airport, no? So mamangkot ta diri sa aton mga utod no nga naga-obra diri. Sige, so may aradras ang kuan may tanodid quarters pa da. No? Kag may mga nagapinungko, nagahulat sa ilang mga transaksyon. Ati ara man gali normal man gali ang pagtrabaho dira. No, kag napang-install naman ang tanan nga mga kinahanglanon, mga computer ara naman. Kag ang mga nagagawad siguro sang barangay clearance na nag-ibanda. Way man sa problema, guro? Yes, so wala naman ako dito sa sulod, no? Sir, good afternoon sa Bongboni. Anong diri ang operation sa barangay Subong? Sa diri nga area? Ano ma'am? Diri ka mo nagapatigayan sa operation sa barangay. Ano din gina-transact sa mga katauhan nga sagwa? Ng mga barangay clearance, mga barangay clearance, mga financial, indigency. Tanan-tanan nga na-transact sa barangay hall yung diri Subong gina-umbra. Sino ding ara nga barangay official, ma'am? Nang wala ba na, ma'am? Kaya tigang ginari man din sila. Hindi man si Dengi dyan nga kuha. Ano na sila sa barangay. Ano na siya, ma'am? Nang commercial building na siya? Sa una Sa una? Oo. So, Bodan, sa una, commercial building, ba't Subong, wala sila idea? Wala akong idea kung ano ni Subong? Ba't diri lang, no? Sa tupad ni yes, Bodan. Saan ulan na sila nag-transfer yung tanan? Saan ka mo din nag-transfer, ma'am? May idea ka, sir? Saan ka mo nag-transfer, gede? Or ano na siya? Ginano na mo ng bagong allocation sa barangay. Okay, last month. Last month ba mo, Dan?
Last month pa. Okay, so far wala Last week man of problema February. sa mga pumuluyo dira nga nagatransaksyon sa daan nga location. Yes, so Modan, sorry, come again. Sa lingkod iway man sa problema sa bahin sa mga pumuluyo sa Barangay Singkang nga nagatransaksyon dira sa bagong nga location. So wala man Modan, wala man kamo di problema, ma'am, sa pag-transact nyo. Wala man ko na Modan. Kag diri ba Modan, nariman di ang Barangay Health Center sa Tupalgid sini sang bagong nga location sang Barangay Hall. Aha. Sige. So mga tao dra naaraman way man sang problema daw dako man ang area, may waiting area man na sila. Yes, so wala bang problema. Kay sagwa sini may duwa ka mga canopy, no, para nga di minitan ang mga persona nga nagapila dire para nga makuha nila ilang mga requirements kung ano man ang ilang atuyo sining adlaw. Kag medyo masako lang di ba Bodan sa dalan na yun. Kay do makitid pala no ang dalan. So bali isa man lang sila ka ways, ang isa man lang sila ka dalan, kakalye sa daan nga Barangay Hall. Yes, isa lang kadalan mo Bodan, pero dito sa Barangay Hall gidya mismo, medyo malapad-lapad to ya ang dalan. Dire adto ka pakitid na kay side by side may mga bloke bala. Sige. Salamat gid Bumbo Gracelyn. Do may report kada parte sa atong nadakpan nga NPA members? Yes, Bodan, may ara sang tatlo ka mga NPA ang nagkaladakpan, no, pinagi sa warrant of arrest, Bodan, sang atong sining makapulisan. Well, in fact, joint operation ini sang atong sining mga kasundaluhan, Bodan, dito sa bahin sang syudad sang Timamailan. Bodan, no, sa Barangay Suay bala, no? Barangay Suay. Pag ini nga dakpan mo Bodan, saka mataas ning ranking niya or rank ya bala sa Komiteng Rehiyon Negros. Bodan, kag ini siya ang may pulo, no, ka mga kaso bala, major nga mga kaso amo ang murder. So, according kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, wala pa siya sing information gid kung sa sining mga murder cases ni bala, no, nga na file against sa kay ni Ramon Patriarca, Ramon Patriarca Bodan, kung ang ila pinamatay ni kilala bala o kung mga katako bisang isa ka gobyerno bala or kung barangay abi, no, o kung kilala gid. So Bodan, ang ining nadakpan may uwa pag ini ka mga opod, no, aton sila hingalanan. Ang isa John Michael Baldonado o kung si Ka Alvin sa mga membro sang NPA. Ang isa ka babae Bodan, si Genevieve Carmen, no, Genevieve Carmen. Kag ini sila, no, ang nakahunong sa Maylan City Police Station Bodan para sa ilang disposition. So may mga nakuha sa ila nga one hand grenade saka KJ9, no, with magazine chamber loaded Bodan. Duha ka KJ9 magazines loaded, subversive documents, no, NDF flag, tatlo ka mga NBA Mayo Cups kag 310 pieces sa AK-47 ammunitions Bodan. So ang ining pagpatigayon sa warrant of arrest Bodan, no, ang nanging successful kag wala sang minatabo nga encounter sa tunga sa atong mga otoridad kag sa mga katako sa NPA. Pamadan pamatian ta ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 303rd Commanding Officer. Nag-support ang ating tropa. So, nag-serve ni ka warrant of arrest kay Ramon Patriarca. So, amo ni siya ginasundo nga ranking. Isa ka mga ranking leaders diri sa Komiteng Rehiyon Negros. Diri, so may pulo sa warrant of arrest. Majority sa mga warrant of arrest niya ay murder. So taupod sa natakpan niya isa ka babae si Genevieve Carmen, ano? Apalo isa. So kaupod niya ni, and then si John Michael Baldonado, Calvin. Ano ko si Calvin, ano, nasa listahan nato ni member niya sa armadong NPA sa Central Negros 1. So na-recover sa ila isa ka sa pasungan, PG9, tapos may mga magazine ng bala, may hand grenade, damo nga bala sa AK-47, tapos may NDF flag, mga cellphones.
and then sa birth documents. So, tatlo tanan sila, membro ng NPA? Tatlo na sila. Oo. So, ang murder nga case, pila ka bilog, sir? Based sa amon diri nga pulo ng iyang 10,000 murder sa warrants niya. Ginisyo ni ka-judge from Tagbilaran City. Ano sa bang ang disposition ng tatlo, sir? Ara to sila, balanggo, ginano na to sila kanina, per update sa atin sa unit. Ano na sila to sa Himamagan Police Station. Gindalatok na din para pasakahan ng appropriate case, dun para naman to sa ating kapulisan. Oo. Sa katapusan, sir, mensahe pa, sir? Mensahe ko lang, especially sa mga remaining leaders members ka NPA, as much as possible, magbalik na tayo sa gobyerno para maging natawhay. Ini medyo may additional cases pa rin sa ila. Kaya magbigay pa sila sa presyon. Kung ako, i-grab lang nilang opportunity gina-offer sa gobyerno natin ang i-clip para makabulig sa ila pag-start sa pangabuhi sa matawhay. Bombo Grace? Bombo Grace? Pamadan. So, amo to ang balita nga nagikan sa aton sa nga 303rd Infantry Brigade, Pamadan. So, Pamadan, live kita diri sa Barangay Singkang Airport. Ini si Bombo Grace yung nabato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol. Nagkatulog sa inyo sa oras 44 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Ginakulabos kita banwasan nga oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombo hanay sa udto. Opdan na makita sa Lunes upan sa inyo Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta radyo, Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga